Masasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hindi bala, inang Asher, amo inang tao nga nagatoy-toy sa imo kung magsulod ka sa sinihan? Para bala nga hindi ka madasma sa madulom? Bala ka na kung anong ihambal mo Pero, amo lang ni iyang mabulig ko sa imo. Ang buhaton mo lang, mangita ka sang lalaki nga maluyag mag-good time. Kag pagkaligad sang pila ka oras, may kwarta ka na. Bahala na Pero, nagsiling man si Chacha. Nga ang akong trabaho hindi man bugaw, kundi Asher. Hindi man ina malain Ang akon iya makabulig lang kay Kulapo. Para ba lang bisan paano makailis kami sang amon atop sa balay. Nagatulo na nga daan. Inang si Kulapo nga daan. Wala gidya sang mahimo. Kundi maglagaw lang bilog nga adlaw. Hala. Mag-ulang ako nagtindog diri sa bangka. May lalaki nga nagapakadto diri Uy, ito naka-spotting ini. Ari na siya. Sir, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Gusto ka mag-good time, sir? Oh. Good time si mo? Ay, hindi, sir, Kahibalo ka, sir.
Asher lang ako Kung gusto mo, dalun ko ikaw sa iya. Gusto mo, sir? Masakiton lang ang ginapamangkot ya. Dire lang ako mahulat Nagsiling si Chacha. Nga hulaton ko lang siya dire. Kay ihatag niya sa ako ng porsyento. Lapaw, abing damhag mo sa akon. Ay, dali na. Saka na di sa kama kay basig bulakon. Mamalhan ako nga paka. O hindi. Naglapaw siguro sa sobrang nga dali ay. Ay, ari ang imot siya ika, Porsyento mo ina, ha? Uy, wow! Kadako gali kayo, Chacha. 5 kagatos, gito. Kung amo, dako galing iya tip sa imo. Ano nga dako man? Gingkawat ko na sa iya kahita, no? Hindi ka lang magpalibog, Ginbilinan ko man to siya sang iya inugpliti, O sige na, sibat na. Kay masibat naman ako. Budlay na, basi bala ko maabtan pa kita. Kap, Oh, nga man Samson. may makusar, balik bayan. Ginbaldog siya kuno sang duha ka babae. Sino ang tao nga ina? Ambot kap Ara siya Hoy! Sulod! Mayong adlaw kap. Sino nagbaldog sa imo? Isa ka babae nga maniwang kap. Saling niya, aser sa kuno. Dason gindalan niya ko sa isa ka matahom nga babae. Kag nag-good time kami kap. Sang makabugtaw ako, wala nang babae. Kag wala naman ang akong kwarto. Do sa gago ka gali nga nagtulog ka? Ano kay kapoy gid ko kap? Man maayo magaling ang babae nga to. Pati, ano karon? Wala ka na kwarta? Malagani kay ginbili niya ang imo nga brief kag sapatos. Wala ka di kilala? May ara kap. Sino? Nablos ko. Sino na siya? Si Kulapo. Kag ang iya asawa, amo na si Ika. Ati Mayo. Oy Samson. Itudlo sa iyang balay gani ni Kulapo. Dali. Sa tampuaw ka.
ambot. Nakabakal ako sang bugas kag sudan. Mamantikaan naman sinikaroon ng bakba na mo ni Kulapo mo. Hoy, Ika! Dali lang! Uy, si Uray man ini. Nga gikuha mong akon pangabuhian, haw? Uy, anong ginkuha man? Silingi Chacha, dako ang iya ginhatag nga porsyento sa imo. Ay, wala Ay dili na bala magbutig. Dako ang imo kuha bilang bugaw. Hindi ako ya bugaw, kundi asher lang ako ya. Ay amo man na gihapon. Ay wala ko maghuna-huna. Nga agawan mo ako sang trabaho. Ano? Ay hindi balaya nga manuglibod ka lang ya sang uta ng trabaho mo? Ay front lang ina iya. Ay, wala man niya magsiling si Chacha sa akon. Ay wala kaso Pero sa madason, hindi na pagliwata ha. Kay maputo gid ako sina. Uy, sino ni man? Babae man ang nagasandig sa may puste? Si Dindin ina. Ang amiga ni Chacha nga proste man? Psst! Oy, Dindin! Hinugay na da pusing. Wala sa may mapalapit sa imo. Gusto sa mga lalaki dire, inang bag-o naman. Hindi kay pareho sa imo nga dumaan Hoy, bag-o man ko no? Sino nagsiling? High school pa lang ko, ari ka na de. Bag-o paligo. Mayo na lang kuya sang sa imo nga ahaw barangay tanod. Uy, dalayawon ining trabaho ko. Nagaserbisyo ako sa barangay. Serbisyo goro sa pugaran. Pero palariho mala ng aton trabaho, Samson. Panguot. Itlog. Huling. Tanawa ho? Hindi ba naman si Buklan ina? Ay ho, siya matuod si Alvina. Kag may dala siya nga maleta. Uy, di inayhan makadto si Buklan man? Pasi kung mabakasyon siya. Kabay pa nga hindi na siya magbalik. Sa banta ko huling. Malawig ang pagbakasyon niya mo. Kay man, ang malita niya ho. Perti ka dako. Pero wala man unod.
Naintriga gid ako huling mo. Nga wala naman ako makakita kay Matan. Oo man. Ay, base ko nag-una si Matan. Sa diin? Sa ila bakasyonan Uy, huling. Ara si Momoy ho. Pamangkota siya kunin makanto si Buklan. Mamati lang ko sa piya ka dingding Man, hindi ako gusto nga panumdomon niya nga akong mamangkot kundi si Buklan makanto. Oo, Chay Oy, Momoy! Diin makadto si Tio Tagoy? Nga may dala siya nga maleta? Si Chutagoy? Makadto sila ni Matan sa bukid sang Arayat. Bukid sa Arayat? Maano sila dito? Kabalo ka huling. Dito ko sa bukid sang Arayat. May nagapamulong dito. Pamulong sang ano? Sang bukol. Nagkadto dito si Tio Tagoy para magpabulong sang iya nga bukol. Bantog ko nga mo nga manugbulong mo. Kag madamo ng bukol nga iya ginpakupos. Mantulokon lang ko niyang gumas ang salakyan. Nagakupos mo. Maayogin man gali siya mamulong? Oo. Kagbangod sina, nagaplano siya nga magpadalagan sa pagkasenador. Ang iya plataforma di gobyerno, bulngon niya mga korupsyon dito sa Arayat. Di, maayo man ayhan si Tio Tagoy? Balanta na akong magbalik siya. Uti, si Matan niya. Nagbakasyon to siya sa amon niya parinte. Man nataka na siya kuno sang bukaw-bukaw mo. Mayo to ya kunong iya nga bakasyonan. Manggaranon. Mamantikaan permi kunong iya baba. Amo gali Momoy? Mapabulong si Tio Tagoy sang iya bukol? Oo, Huling. Huling, pwede ka utang soft drink? Leng, Si Chalvina? tingka na to. Ano naman mabantay sang tiyanggi? Mapauli lang ko, Huling. Bye! Ay, na lang kira ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips sagod malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga na mga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Madamo gali sang ginadilian sa mga madre. Kag inatanan, ginsugid sa ako ni Sister Alicia. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Salamat na lang ng Rosing. Apang wala ina ginatugot sa amon eh. Ano na lang isiling sa mga tao kung makita nila ako nga nagakadto sa party? Nga haras-haras ako nga madre? Kagkadlawan ako sina sa mga tao nang. Kagsilutan pa ako sang amon mother superior.
Pero sister, sa sunod man kita makaon ya? Parang hindi kita makita. Hindi ako makita sang iban, apang makita naman ako sang mahal nga Ginoo. Kag hindi ako maluyag nga makasala. Hindi ako maluyag nga makasala sa aton manluluwas. Apang sister, ang aton Ginoo kag ang iya iloy, ginaagdaman gani sa mga kasal. Ti, nagatambong man sila. Sang una pa ato nang, apang kami, ang ginsumpaan namon, nga mga buhi sang simple. Kag mga buhi, nga wala sang sala. Sister, gindalaan ko ikaw sang linugaw. Ha? Ay, di ni na maghalinang? Wala ka man abi magkanto sa birthday sang ako ni Nablos mo. Amo ina nga gindalaan ko nila ikaw sini eh. Kanami si sister mo. May butong ini, kag may gatas. Salamat gid nang ha. Ay ho gali. Nagsiling si Mother Superior nga may bisita kami nga mga pari. Tan-awon nilang kahimtangan namon diri. Kon bala, anong ila mabulig sa amon parokya. Amo gali sister? Oo. Kag nagsiling si Mother nga suhulan kaniya nga magluto sa mga pagkaon nga kanon sa mga pari. Kun ari na sila diri nang. Kag ihanda among mga kwarto nga hiligdaan nila ha. Duha sila kaadlaw diri eh. Kag dapat may tulugan sila. Oo sister, maabot ako. Sister Alicia, amo ini si Father Romeo, si Father Agustin, kag si Father Rami. Kamusta ka mo, Father? Maayo man, sister. Katahom gali isang inyo kumbento. Sister Alicia, tanawa ang panyagas ang aton mga bisita. Oo, Mother Superior. Mauna na lang ako sa inyo, Father. Sister. Hindi lang ko magpalibog sa amon Cowboy kami. Amo matuod, sister. Ay, salamat kay ginsugo ako ni Mother Superior nga maghalina. Nakuya ako kay Father Rami, Kagwapo sa iya. Kag ginatulokid niya ako sang maayo. Kag sa pamatsyag ko, daw sa matunaw ako. Ay, naaman. Nga amo ining nabatsyagan ko. Nagkakatulog ng amon bisita nga mga pari. Patay ng suga sa ila kwarto eh. Kag ako hindi makatulog. Ambot ko nga hindi ako makatulog. Dasa ginapanan ako ang mata ni Father Rami. Mapungko ako diri sa bangko nga nagaatubang sa garden. Ay, kanami diri. Kapresko sang hangin. Kag makapamensar ako sang maayo. Pwede ba ako makapungko sa imo tupad, sister? Father Rami? Ikaw gali? Oo. Pwede ba lang? Oo.
Bisan sino, pwede makapungko diri. Kanami gali diri sang hangin, no? Presko. Kag nagasanag ang palibot tungod sang madamo nga bituon sa langit. Oo man. Sister, mamangkot lang ako sa imo. Ano ina, Father? Nga gali na isipan mo nga magmadre. Gusto ko lang nga mag-alagad sa Ginoo, Father. Pareho gali ang aton handom sa kabuhi, sister? Ay, amo galain akon nga nga mamag-an ang akon buot sa imo, Father. Ako natingala gid bala mo? Kung nga nagmadre ka. Matahom ka, Sister Alicia. Kag mas bagay sa imo ang magpamana kag makaangkon sang madamo nga mga anak. Ano? Nga anak kasiling kasi na, Father Rami, haw. Wala akong maluyagi, ina. Matuod ang akong ginasiling. Matahom ka. Kag kung makakita ka sa mga lalaki nga mabuot, patod, nga makaangkon ka mo sa madamo nga mga anak. Ina, kung dito ka sagwa, kag wala ka na diri sa sulod sang kumbento. Hindi ina matabo sa akon, Padre. Hindi ako maluyag nga mag-entertainar sang wala sang pulos nga butang. Sorry. Kung wala mo maluyagi nga akong ginsiling sa mo, sister. Pero, amoy nang matuod eh. Apang makasalig ka. Hindi na ini masulit. Mapatawad mo bala ako, sister? Napatawad ko na ikaw. Kag mauna na ako sa imo, ha? Maayong gabi sa imo liwat. Ay, kalain sa pamatyag ko sa ginsiling ni Father Rami. Ay, ito nagapalanindog ang balahibo ko. Matulog na ako. Matulog na ako. Agod nga malimtan ko si Father Rami. Matapos nga makasugilanon si Sister Alicia, kag si Father Rami, hindi na siya mapahamtang. Sa pagpadayon ko pagil. Ano ini? Nagadamgo ako? Nagadamgo bala ako sa ako na batsyagan nga ini? May kun ano nga naghahapa sa akon. Kag nagahalok sa akon liog. Kag sa akon kuya. Kag sa akon tulunggan. Ako ini, Alicia. Wala ako nagadamgo? Hindi. Ano ginabuhat mo diri sa akon kwarto? Nga nagsulod ka diri. Sa bintana ako nagagi. Hindi ako makatulog eh. Kay ikaw lang akong ginapaminsa. Hindi. Maghalin ka. Maghalin ka. Kay kung hindi, masinggit ako. Luyag mo ba lang ang may iskandalo? Hindi nato ni na mahimo. Kita lang ang tao diri sa sulod. Ikaw lang kag ako. Nagkahibalo ako na gusto mo ini. Ganini ka maghimo sang bisan ano nga tao. Agad hindi kita may skandalo. Kag pagkatapos ini, kalimtan na lang dayo nato nini. Nga daw wala balasang natapos. Rami? Nga ginahimo mo ini sa akon. Nga hindi na ako makapalipad.
Mother Superior, napatawag mo ako? Oo, Sister Alicia. Ginpatawag ko ikaw kay may gintugon sa akon si Father Rami. Si Father Rami? Sa di na sila, Mother? Wala na sila. Kaagahon pa lang, naglakat na sila kaina. Amo gali? Naglakat na sila? Oo. Kagang siling si Father Rami, nga salamat kuno sang imo maayo nga pag-atipan sa ila. Pasalamatan ko gid kuno ikaw. Ginhimo ko lang ang akon mahimo, Mother. Sige. Makahalin ka na. Oo, Mother. Nakahalin na siya. Wala man lang nagpaalam sang personal sa akon si Rami. Apang nagsiling siya, nga kalimtan na lang namon ang natabo. Sa sina, wala sang iskandalo nga matabo. Gusto siya. Hindi dapat ka makahibalo ang bisan sino sa natabo sa amon nga duha. Wala gid sang dapat ka makahibalo. Bangod makahuluya. Ano ang natabo sa imo, Sister Alicia? Nakita ko nga, wala ka permi sa imo kaugalingon. Wala man, Mother, may ginapamensar lang ako. Ano ang imo ginapamensar? Nadumduman ko lang ang akon pamilya. Ikaw, isa ka madre. Ang dapat mo nga panumdumon, amo lang ang aton master, nga among aton alagala. Oo, Mother. Oo. Buhaton ko, ina. Amo lang inang akon panumdumon sa tanan-tanan nga tion. Saan ako mapahamtang sini? Si Raming nagasulod sa akon kaisipan. Ano palang natabo sa akon? Anong natabo sa akon? Hindi ako makapadugay sini. Kinapangita ko siya. Kinapangita ko ang ginhimo niya sa akon. Hindi ako makapadugay sini. Hindi. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan ipadala lang diri sa aton patuntunan Provincial J DYWB Bombo Radio Bandalagan Siyudad Sang Bacolod sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintang pa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Dear Diary, tawag ako sa ngalan Lara. Nagapanaygon sang 22 anyos. Ang ako namay, isa ka planter. Gani sa probinsya kami nag-estar. Kag malayo sa syudad. Ang handom sang akon amay nga makaangkon sang apong lalaki. Kag among buhaton niya nga manunubli. Ang akon mga ginikanan, pulos konserbatibo. Gani, ginabantayan nila ako sang maayo. Sa pagpadayon ko pagin. Ba? Si Ami na. Ang anak ni Serena, nga anong palang katuig. Ay,
Wala sa sangkampang diri. Gani akong ginakabig niya nga abyan. Ka? Ami! Ari ako diri. Dali diri. Hi, Lara. Oh, nga ari ka man. Di na si mami mo? Nakakatulog pa si Mami. Si Choy Pictoya kag si Maming. Nagaubra. Hindi man sila maluyag nga istorbohon. Amo gali. Diin niya si Mami mo? Ato siya sa likod. Nagaatipan sa iya mga kabulakan. Di si Daddy mo ya? Diin? Si Daddy? Ato sa syudad. May ginabuhat siya dito parte sa asyenda. Nakita ko bala kahapon. Nginagkadto diri si Casper. Abyan niya si Daddy. Gani nagakadto siya diri. Nagkakadto man na si Casper sa balay. Nagabisita siya kay Mami. Sugod sang nadula si Daddy. Kag wala na makapauli. Amo gali. Pero siling ni Mami, patay na kuno si Daddy. Ah? Oo, Lara. Amoy nang siling ni Mami. Si Daddy, wala na makapauli. Ano pa? Wala kami sang kwarta. Kagdason, naghalin naman nangangamon iba ng mga kabulig. Kag ang nabilin, si Choy Picto na lang kag si Chay Maming. Ang iban sa ila, wala na. Kag si Casper na bala, nagabisita na kay Mami. Kag wala kuya maluyag sinaa. Natulok niya ako sang masakit kung magkadto siya sa balay. Adali, dito kita sa azotea. Dito kita mambalanay. Oo Na, ari na kita dari sa azotea. Ay ho, gali. Nakapamahaw ka na bala? Wala pa. Ano? Wala ka pa nakapamahaw? Masako pa sa pagtrabaho si Chay Maming. Ano pa? Wala ko nila kinasapak Amo na nga nagkadto ko diri sa imo. Kay man, ikaw lang man ang abiyan ko mo. Mayo ka pa gani, Lara. Kay ginakabig mo gid ko nga imo nga friend. Kuna mo, magulat ka diri ha? Kay mapadulong ako sang sandwich kag gatas para sa imo. Ati sige Ay, anong palaman sang imo nga sandwich? Cheese. Magulat ka lang diri ha? Oo Ay, makaluluoy man ang bata ngayon Hindi siya dapat nga makigbagay sa akon. Kundi sa pareho niya nga bata. Apang wala sang bata diri Gani, ako na ang ginhimo niya nga abyan. Nabasugid ko sang sandwich kagatas, Lara. Thank you, gid ha. Wala sang anuman Ay, di na gadi ang nani nga ginkuha ni mami mo para sa imo? Si Miss Virginia? Naghalin na to. Man, wala siya masweldohan ni mami sa sulod sang 3 ka bulan. Amo na nga naghalin siya. Ano pa? Wala naman sa may nagatudlo sa akon magbasa kag magsulat. Ay, Lara, matuod bala? Nga kun butangan mo ang ulunan mo sang dahon sang tanom sang forget-me-not, mabanhaw ang patay? Sino nagsiling? Si Miss Virginia.
Ang siling niya ay nasa akon sang harap pa siya sa balay. Nga kun butangan ko nun sang dahon sang forget me not ang imo ulunan, mabuhi ang patay. Pwede na kuno mabuhi mo. Nagsiling pagid siya nga, ang dapat mabuhi, amo si Daddy, kag hindi kay si Uncle Elmer. Ano? Nga nakasiling sina si mami mo, haw? Basta, amo man ang siling niya. Si Daddy, wala na nagpauli sa balay, siling ni Mami. Kay patay na kuno si Daddy ko. Pero, nga nahinambit niya si Elmer. Kay madugay na siya nga napatay. Kay balo ka. Nagapauli na sa ila. Sugod sang nag-ilop ini. Kag nakabaton sang sulat si Mami, halin kay Tito Elmer. Ano? Nakabaton sang sulat si Mami mo kay Elmer? Oo. Ang sulat para kay Daddy to. Kag bangod wala na si Daddy, kinbuksan ni Mami ang sulat. Kag naghalin ato kay Tito Elmer. Kag nagsiling siya nga, mapauli siya diri. Ano? Mapauli diri si uncle mo? Amo man ang siling ni Mami. Pero, gusto niya ya, si Daddy ang mabuhi. Hindi kay si Tito Elmer. Apang saan mo mabuhi si Elmer? Inagani. Siguro, kinbutangan ang ulunan ni Uncle Elmer sang forget-me-not nga dahon Ano pa, nabuhi siya? As in kijalara ya. Pareho pala kay Jesus, how? Nga nabuhi liwat? Ami. Oo, mahimo ina. Man si Jesus anak sang Diyos. Kag si Elmer tao lang. Kung mapatay na siya, hindi na siya mabuhi liwat. Di, nga nagsulat siya kay Daddy. Hindi man ako makahangop. Basi kung nagsala lang ang padala sang sulat kay Daddy mo. Kagang ginsugid sa imo ni Miss Virginia, hindi matuod. Sugid-sugid lang ina. Kag hindi ka magpati. Di, nga nagpati si Mami. Ambot, hindi ako makahangop. Pamangkuton ko si Mami kung saan nabuhi si Uncle Elmer. Kagdason, sugiran ko man ikaw. Bisan ako, naglibog ang ulo sa ginahambal ni Ami sa akon bahin kay Elmer. Sa pagpadayon ko pagin. May, ano? Buhi si Elmer? Amoy ng siling ni Ami, Nay. Ay, nga mapati ka sa ginasiling sang bata nga ina. Hindi ina dapat ka sa pakon. Ambot lang kung matuod ang ginasiling niya. Nalipay ko nung si Serena, kimapauli na si Elmer. Kag sa sina, may kwarta na sila kuno. Kag natural lang nga malipay si Serena. Bangod wala na si Brady. Sugod sa nag-ilop ini, kaupod sang kirida niya. Kag amoy na nga nagpigado sila. Kita mo ha, nagatulo na ganing atop sang ila balay Kaya nagbagyo sa nagligad lang nga bulan. Kagrason, ginbayaan na sila sang ila kabulig. Apa nga amo ina ang ginsiling ni Ami. Kag kung matuod nga buhi si Elmer, nga amo pa lang siya mapadala sang sulat. Amo man gani inang nang ginalibog sang ulo ko na Ay, nga paligban mo gininak. Nay,
Dapat lang nga magpalibog ako. Kay si Serena nagpanugid kay daddy, nga si Elmer ang nagguba sa nga akong virginity. Kagwasi bala kung pilito na ako ni daddy nga ipakasal? Samtang ang matuod, wala gani makahibalo si Elmer sa nagakatabo. Siya lang ginhimo ko nga alibay kay daddy. Kay abi ko, patay na siya. Tagang patay, wala sang mahimo pa. Nga nabuhi pa siya yaman? Nga ba lang wala nagkakadto diri si Ami? Halos ang bugos nga adlaw. Nagahulat ako sa iya. Luyag ko gid mahibalan kun bala. Matuod ang ginasiling niya nga nabuhi si Elmer. Kabay pa nga nagsala lang siya. Hindi ako maluyag nga mabuhi si Elmer eh. Mapatay ako sa kasuya kung pilito na ko ni daddy na magpakasal sa iya. Pagsabto nang niya katungdanan sa akon. Ay hindi ako makatulog sini. Kinahanglan, pakapagigambal ako kay Serena. Sang una, hindi ko malimtang nga may crush ako kay Elmer. Apang bata pa ako sadto. Kag si Elmer, amang naluyag kay Serena. Apang pitik sintas, si Brady ang pakasal ni Serena. Gani nga, napatay si Elmer kaya na broken hearted siya mo. Kagkaron, mapauli siya diri? Ay, hindi mahimo Dapat nga magpabilin siya nga patay. Bumulag gid sang kuya Elmer. Sang una, hindi ako makatulog sa pagpamensar sa imo. Do sa gaga ako, nga nagasunod-sunod sa imo sang sekreto lang. Apang subong, hatagan mo ako sang problema kay buhi kagali. Ano karon ang buhaton kuya man? Ano? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Bombor